Mga kapuso, auto kag truck nagbungguanay sa Circumferential Road sa Barangay Takas, Haro. Duha ka sakay sang auto patay. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Halos nawasakid ang ining auto sa tunga sang Circumferential Road sa Barangay Takas, Haro. Guba ang manubela kag nakakasang duha ka pertahan sa driver side. Makitaan pa ang mga dugo sa naglupok nga airbag sang salakyan. Ini ang sitwasyon matapos magbungguanay ang auto nga ginamaneho ni Joseph Sumagyo nga taga Santa Barbara, Iloilo. Kag wing van nga ginamaneho naman ni Freddy Serios nga residente sang Talisay City, Negros Occidental. May 8 ka mga pasahero ang auto, lakip ang driver sini nga dali-daling ang ginpangdala sa ospital. Apang ginbawian sang kabuhi ang 24 anyos nga si Rizalyn Anakan, pumuluyo sang Dumangas, Iloilo, nga nagapungko sa backseat. Napatay man ang driver sang auto nga si Sumagyo. Ang mga biktima ang magpakaisa. Pilason man ang 6 nila ka mga upod. Base sa investigasyon sang kapulisan, padulong sa Dumangas ang auto. Samtang ang wing van nga may karga nga plywood ang yara sa piyak nga lane sa matabo ang aksidente. Base sa impact, ma'am, may kadasigon gid kay hindi man to mag-amuto ang damage kung hindi dasig ang lagan niya. May impormasyon nga nang agaw sa lane sang truck ang auto, apang ini ang ginaimbestigaran pa sang kapulisan. Ginahibalo pa man sang kapulisan kung ang driver sang salakyan ang yara sa impluwensya sa makhulubog nga ilimnon, ilabi na nga halin ng mga ini sa syudad sa pagsaulog sang Dinagyang Festival. Hindi kami kahamba kung nakainom sila, kay pag-abot namon to wala na sila, impangdala na sa ospital. Ginkustodiya na sang kapulisan ang driver sang wing van, samtang ginahulat pa ang mangin resulta sa investigasyon. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.